Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines, Standard Time, las 4:55. Sa liwat may hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suki nga tagparamati sa tabok sa kadagatan, isla sa Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sang Masbate, sa Kuto Manabutan sa aton sining broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation. Petsa 17 na. Bulan sang Hunyo sa tuig 2022. Liwat naman naton nga mangin kabuylog ang binog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihing nga mga balita, labas nga mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una ninyo diri mabatian sa pagpangalagad inyo para tuntunan action report after edition, Biyernes nga presentation. Mangin kabuylog nato sa ato sila nga pagpangalagad. Aton sila nga Patrol 2, Crosswind Patrol, liwat naman nga magalambiyong sa bilog nga bahin sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Aton naman liwat nga bantayan kagimulsuhan, anano pa nga mga eventualities. From where the action is, ara si Action Zel Minardo nga magaresponder back to back sa aton nga piloto. Aksyon ninyo Bugina. Opdama kita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Badara. Back up diri sa aton nga IT expert Christian James Linares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siran, Sagbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinanda ng inyo sinalagad ang korma sa silinga palatuntunan tag sa kabiyernes Action Report Afternoon Edition. Sa ngalan sang regular ang korma sa silinga palatuntunan Action Jan Diaz. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labinini sa kauras. 2 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kamusta nga aton nga mga suki nga tagpalamati? Sa mga nagdaog pusta, sa Warriors, congratulations. Sa nagpusta sa Celtics, better luck next time. Ganyan talaga ang laro. Bilog ang bula. Sabi sa iban gani, may game 7 pa nga matabo. Puwerte ang aratsada karangkada, no? Sang Warriors.
ang ilang mga fans nagahinugyaw gid. Kay ila naman nakuha ang 2022 championship sa NBA. Ulat naman tas ang bag-o naman nga hampang sa masunod guro nga mga binulan. Bawi na lang kamo sa sunod nga hampang. Fourth NBA championship in the last 8 seasons ang Golden State Warriors. Napierdi nila ang Celtics sa Game 6 kaina sa score nga 103-90. Ay, puwerte. 21-22 NBA champion. Golden State Warriors. Ay, puwerte. Sa mga nagdaog dira sa GSW, painom naman. Sana all. Kamusta ang aton sini nga mga suking at agpalamati sa aton nga mga maukod nga mga listeners. Tumaran ako sa aton sini nga Facebook Live. Ang inyo greetings, dugay-dugay, taga-antara, Chimpo, kag Ligwa. Ayo ko lang sa inyo, like, kag share, gid. Kariya sa ginahimo, bala ni Ibon Butcher sang Germany. Nga permiye ginatami ang pamilya sa Murcia. Matik niya si Ibon Butcher sang Germany. Ginalike niya pa, at the same time, may share pa siya. Ay, pretty. Atag pa sa 200 pila stars. Salamat isang 200 stars ni Yvonne Butcher sa Germany. Ana Sinoro, nakalike ka na, nakashare ka na. What about to Simong Caltorinia sa Binalbagan? Naka-like and share ka na. Dala ko no sa may Lagranghala Carlota sa Pilar Compound dao. Si Brad kag sis siya kuno ga monitor gid. Siling ni Ana Sinoro. Like kag share gid ha. Amo man kayo Simong Caltorilia ha. Sundan nyo bala si Ibon Butcher. Ay matik na ya. Naya-naya ang lakas ang panahon karon nga adlaw. Pero may mga porsyon sa Bacolod gado naga gulog-alom, baw pira palayo lang. While nga nay ulan. Para nga makaratsada ka makarangkada naman kita. Para nga makaranda din naman ang aton nga mga kauturan nga makawalda-walda. Upod sa ila sini nga mga pamilya. Friday kag Saturday night. Amo ni ang adlaw nga ang magpamilya kag barkada nagabulo banding bisan paano. Oy, ayaw gid makalipat ha, sok-sok kita face mask ha. Ayaw nagakalipat na kita ha. Kululbaan ang mga prediction naman sa nga aton sini nga mga health expert. Kay basi kung bumutsog naman sa pag-abot sang bulan sang Agosto ang COVID-19. Baw, pira palayo lang. Angay ka nakagios na ta. Ang pag-ios ta bala, hindi lang ta makalipat sa mga simple nga ginatawag nga health protocol. Sok-sok kita face mask basi ko no maglala pagid ni ang sitwasyon sang COVID-19 suno sa mga health expert. Wow, di na ta gusto magbalik skanding budlay kapoy na. Kakapoy na magbalik pata sa kanding. Angay nga dumayo ng ato nga pagsinalayo. Ano pa nga daan nga daw dason simana masaka naman ang gasolina kag krudo. Yo di karga kag 15 tonelada. Wala niya untat kasi nakaay niyaw. Kung istriktohon pata sa ato sini nga health protocol, baw, timano lang kita siniman?
Puwerte ang timbuok sang krudo kagasolina. Tapos, pati sa health protocol, istriktohon pa ta. Kaya may rason man ang gobyerno kung magtaas ka magtimbuok. Ang kaso sa COVID-19, alang-alang man sila magpabaya sa ila obra. Amo na gani siling ko, sa simple nga pagaway sa gobyerno, magsoksok kita face mask. Kag sa wala pa naka pabakuna ba o tinano pag ginahulat nyo? Pabakuna na kamo? Sa nakakumpleto bakuna, palihog booster shots gid ang importante. Ako kung may available nga second booster shots, mapa-booster shots gid ko. Subong da hindi pagid man available. Ang importante ya halungan ta ang aton ikaayong lawas. Ang kabuhi ta isa lang. Kung may second life ka pa, ina pagbuot na sang makaako. Amo na nga halungan ta ang aton ikaayong lawas. Kaya mo nang ginahambal sang aton nga mga katigulangan, ang hurubaton nga nagasiling, bisan pigado lang kita kung wala tabaratian, at least makadiskarte kag makaarangkada. Di ba? Konforme magamus na. Isa na ano, takasugid ang pato karta kung permilang tagin atake kabalatian tati. Ang aton kwarta, gusto man makadtos bulong, makadtos sa doktor. Pero kung pigado lang kita, way tabalatian, at least makadiskarte kita sa aton pangabuhi. Mapulo pinuot kag mamulubudlay, pero sige lang, importante nga mayong lawas lang, di ba? Everybody happy. Kung mayong lawas lang taya, walang tabalatian nga ginaangkon, kasi makadiskarte, tis pangabuhi, tamong importante ta makakaon ng pamilya ta 3 ka beses sa isa ka adlaw. Ina bulubudla kag pulo pinot na gid na, pero sige lang. Importante mayong lawas lang. Amo na nga kita mismo ang aton kagalingon, bantayan ta, halungan ta. Kay kabudlay magmasakit. Gina-arikis ka kado ginabalaod ka kung nara ka permis sa ospital. Kita mo makita mo nang sa mga pasyente. Karga sa ambulansa daw, nagasulab-sulok-sulok mo. Dugangan pa sa miserable nga pangabuhit isang mga nagabalantay sang ila pasyente sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Aris pangigaron di sa mga eskinita namon dio. Iba na aris dalom namon dio building. Mansi pasilo na kung mag-ulan. Paano tanada ma-improve ang serbisyo sa bisan na paano mga nagabantay bla maka hatag man sa importansya sa mga pasyente nila. O naluoy ko sa mga nagabalantay sa pasyente nga res di sa mga pangigaron sa amon building. San paano nagarkila sang mga folding bed, pulungkuan, yamak mo nakasakripisyo, no? Lagi na-imagine mo bla? Aling gati, way kami mo, patakaran sang Corazon Locsin mo. Ang aton nga mga gwardyada ka magsaway, hindi naman sila yung mabasol, kay ubra nila na. In fact, may order na sila sa management, nga mo nang himuon nila. Kung pasugtan na mga gwardya sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, pasudlo na lang ko papungkoon na kapaplastaron. Kaling kati order niya sa management, sa hospital. Kung may mga pagsaway na nga ginahimo ang atong mga security guard, well, hindi na sila mabasol. Kailan niya obra, may order na sila. Kabay pa nga matagaan ini sang again konsiderasyon sang management sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ano naghalog-halog naman ang aton nga health protokolo. Nag-eksido tagani sa pag
eksido man sang implementation sa health protocol, ti karo kay naghalog-halog, dahil tagaan man sang halog-halog nga patakaran kag konsuelo ang mga nagabalantay sa ila pasyente sa Corazon Locsin. Ini naman nga ugada niya mo naman yung muna sila nila matupa gid kag maabot gid ya ang tsimpo nga ang kada litro sang gasolina magalabot sa 100 pesos. Kaya dason si Mana, saka naman, but plan naman isaka yan eh. Ay, Diyos ko por santo. Mo ng iban nga mga driver, naga-silo na lang sa iban nga obra. Kaya kung saligan nila biyahe, hindi gisla ya maka sa ila pa lang daan arkila, kag sa ila pa lang daan krudo gasolina, mapulupinot nati. Managor makalimpyong driver sa POJ, pila 200, 300. Iba ganun ka puli na ng sin mo. Sa una mga taxi driver, sa una makalimpyo tag 1,000, tag 2,000. Subong ahay, hawot-hawot daw. Halos sila makasaka, makapauli 500. Tana mo ng iban nga mga driver, nagapangita na lang sa iban nga obra. To the extent nga magsulod sa construction bilang construction worker. Mapagani ang construction worker mo. Depende sa ilang sweldohanay. May ara inadlaw, may ara semanal, may ara kinsinal, 30. So at least buo bla yung kuha mo. Iti mag-construction worker kaguro Sir El Rey. Di maguro magnubo pila 300 ang adlaw mo, no? Mag-construction worker ka. Pero sa una action ang El Rey, doon nagapangakat ka man sa una kwan, simento kag balas. Pila subok ang kwan, ang adlaw sa construction worker, 500. Nanti, araya 500 do, adlaw mo 500. Di mo kobra kada pila, isak semana. Sus, bastante. Lunes hasta Domingo, be, wala pa huway. Nakagat na yung aton ng mga driver. Painit pa ulan na. Importante nga, sigurado may pabuton. Kang sigurado buo. Saan nagabiyahe, kung saan nagagalupad na paminsaron mo, maka kung ni ayhan, baka dungka kung ni ayhan, baka pauli ko ayhan sang 300, 500. Ano bla? Gabiyahe ka ng isa, pero do galupat paminsaron mo. Maraman iba tagya sa lakyan kung saan nga daw wala man pasunaed plus driver. Kabalo lagi sila nga saka ang gasolina krudo. Tigaw kung isang pasahero, probaw. Di ako isa man kahatag, gamay nga konsiderasyon sa ilang mga driver. Sa Manila, rin ko panawagan to gani ho. Ho, paliyog lang mga driver, hindi lang na mag-untat biyahe. Kaya ang maperwisyuhan, ang mga pasahero, rason sa mga driver, hindi kami magpauway kay pigado ang biyahe. Oh. Hindi mo na sila mapilit kung sila magbiyahe. Kaya para sa ila, hindi kaya ko-sustainer ang inadlaw nila sa pagbiyahe. Kung bata mo na nagasunod-sunod, dati mo pag pinakasakit, ang bata mo na taga-anom kabilog. Tapos ang edad, tag-isa na katuwig ang angkat. O Diyos por santo. Lagi nagatas ka pa, bow! Antes ka buna, mamantinig na na yung suam. Kaya realidad na. Alam mo ng iban nga mga driver, huwag na mahimo. Kasaylo sa ibang nga trabaho, bisan mabudlay. Para sa ila, sige lang. Kaya sigurado buo ang makita nila sa ginaobra nila, magluwas nga driver sila. Siling ni Rinaldo Rojo, only in the Philippines, wala ma-movie on COVID-19 sa ibang nga country. COVID-19 is natural na lang. Okay. Gary Tupan mayong hapon da. Kay Marilo Baronda, mayo lang da nga pagpamati, ha?
wala ka nakalo, haw. Baklan mo ko, Marilo Baron. Sa barangay Sibukaw, San Enrique, Ice Plant, Gamonitor, Glistoto, Gary, Tupan. Si Arnel Ioy. Sige niya, mayong hapon, Action Eric. Higado ang biyahe, kag mahal pa ang gasolina. Tiyosto na to Arnel Ioy. May tama ka dyan. Sa barangay 39, anak na si Marilo Malalayo. Umaman si Madam Elizabeth Gamala. Kay SB member Dingdong Guzman Severino, may hapon gid. SB member Dingdong Guzman Severino, sang San Enrique, gamonitor gid. Sila ni Ana Sinoro kag ni Homa Lumina. Sa kay Winifredo Milos da, mayong hapon da. Monitor man sa aton sini nga pagpangalaga do. Kay Stella Tafalia Laus sa Malaysia, ara siya, pa-check attendance na siya. Tanan nga miyembro sang ERB Energy Funds Club, tanan nga taga-barangay Pandanon, VSB, ngayong hapon, alin ng panamyaw kay Christine Miñez Villalubos. Ano mga balita nga bantayan nyo dugay report gikan sa ato sini nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita gikan sa kay Action Eden Aboso. Ang balita ni Action R Tayhopon sa New Government Center. Talatapan sa liga ng mga barangay sa Bacolod. Gininaugurahan matapos ginfaitalom sa renovation. Sa balita nasyonal, anay AFP Chief Faustino magaserving a defense chief sa Marcos administration. COA ginapaliquidate sa DOJ ang 75 million cash advances. Pilipinas may nagkakaigo nga COVID-19 vaccine na tob-tob sa masunod nga administrasyon. Di presyo sang gatong doon di mapunggan. Natanaw nga magasaka naman sa masunod nga simana. Pat ini adlaw nga Martes. Lunes para na ubos na ng gasolina kag krudo pro. San na boss ba to? Iba temprano pa na manira. Ang mga bintahuso nga mga oportunista bla, mga negosante, bantay luta lang. Iba temprano paggapanira. Iban nga balibad sila nila ubos na. Ay, oo. Kaya magamugabaan na. Ang asawa ni Ana Iloilo City Mayor Jed Mabilogo gintawag nga butigon or kabutigan kagdaan nga balita ang mga drug claims ni Duterte batok sa Iyabana. Do karon ka lang nagpiait Mrs. Mabilog kay manog exit na si Presidente Duterte sa gapungko do ay kagipakitang gilas angay ka manog exit na do nagapakitang gilas ka. Tani sang una pa lang ginhambal muna na nga karon mo lang ginhambal kay managuwa na si Presidente Duterte ginopiran bla si Duterte nga mangin kwan drug czar. Ay pertiho amo na mga dulo-dalagko nga mga balita sa nasyonal. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:18 na. Ang pamilya Iscario gali sa may purok paglaom mo gamonitor gisiling ni sa Binalbagan pamilya Iscario sa purok paglaom ni. Na kay Ana Sinoro. Birthday sang apo subong gali ni Marilo Baron. Okay ti happy birthday sa apo mo. Banda Marilo Baron. Si Nong Roger kag si Denny Boy. Nga po nila kay Nong Roger kag kay Denny Boy. Ari na kay Toto Manny Loquias. Sige, check ta nga to sila ka patrol to Kamusta on tanay ang unang hapon nga paglibot-libot ni Axon Zel Minardo sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Di Biyernes, ano gutok subong yapon? Biyernes kung saan nga daw halog-halog dalanon ta pro. Ara na sanay. Away pa. Mga dalanon kung saan nga halog-halog kung Biyernes pero may time kung saan nga daw kagutok gid. Ang
market night naton sa mabukas kini ini nga bulan no. Ko na napamasyaran ni Axon Zel Minardo da ang marketplace naton nga daw nagabukas sa hapon hasta sa gabi. No? Check ta si Axon na Zel Minardo sa sitwasyon traffic report sa syudad sa Bacolod. Axon Zel, mayong hapon. Actually, good afternoon. Subong, dari sa may syudad sa Bacolod. Bacolod, mangyapon. Bacolod, mangyapon. Oo, about, mo, nadidiri bala sa may welcome to Bacolod City Night Market. Ari, tadi subong sa may atubangan, gid. Sang? Sa may dala na siyang, de Los Arriaga. Oo. Oo, ari, action na Eric, no? Kung makita natin, sako, ang ukay-ukay ni Indayo. May ukay-ukay na action na Eric, no? Kalabanan, gid subong ang naka-plastar dre, ukay-ukay, no? Sa downtown area na? Mga bra, baligla ko gani, mga bra, mga bayo. Oo. So, subong, daw masako, gidri ang aton nga mga kauturan niya, no? Sa pag-ukay, baluskay, dito mga baligya kayo siya, at mga baluas. Gintugtan na ni isang sanggo ni ang pangusod nga magpatagayon dahil isang night market, no? Ang syudad siyang Bacolod. So, yun hapon. Dukadamo sa mga hinalay, sa mga nagakabit, ukay-ukay, no? Oo. So, sa diri Accioneric, no, sa may dala na si isang Balisteros, sigari Accioneric, diri ang parte sini sa may sentrum ni Accioneric, sa may club nga beer day, which is si Accioneric, makita rin nato nga ginasirado, ini nga dala na sa may The Bakers na ayon. So, sirado diri ang dala na yon, no? Kaya pag sila sandalan sa silang lugar, ang pag-divert sa traffic, hindi man problema? Hindi man Accioneric, may kalabanan nga wala man ginadi may nagalapay masyado, kaya ginahimo lang man na ni parkingan sa mga salakyan. Ang kalabanan yung nagalabay dira sa may Luzuriaga Street, ayun, no? Kala-diretso naman dira sa may Dalan Araneta, sa may downtown area. Okay. So, makikita rin natin at subaw nga madamo na ang mga kauturan natin ang nagasayo diri sa may Bacolod City, no? Diri sa paligayunan na sa night market yung generic. Mga kalabanan, si diri ay nakapwesto ko lang is mga ukay-ukay may mga bayo. Mga makikita diri natin subong. Okay. So, damo na subong dangga bakal kag nagapagita sa ilang kwanda, sa ilang nanamian? Damo na, no? Barato man. Tagpila, barato. Mapasay mahal man blaw. Wala sila Accioneric, may ara Accioneric, pension, naman tag-50, depende sa klase. Kaya iban kung wala basta wala gani isang price ni ba lang nakabutang, depende na sa klase. Amo na di ang iriya sa mga manugaligya Accioneric. Kaya halimbawa, abi mabakal ka na sa mga short na bayo tagpila, tag-20, tagpulo. May ara Accioneric, depende sa klase. Ng 50 may share, ng iban tag 150, mga dargo, depende sa klase Accioneric. Oo. May ara ka na nami anda sa dira sa ukay-ukay, may kagita ka pili. Babakal ko siguro simso tayo naman. Tibak. Wala sa tibak. Tibak, mga pang sports bra ni Balaw. Oo. Damo din sila Accioneric, malangkot, tabi ba lang sa mga nagabaligya. Oo, mangkot bala da, bisan paano, malumangkot da. Tapos pwede mang kayo, unanong sitwasyon. Are si Manong di okay daw. Ilana di ko ng pwesto nang. Good afternoon, sakso na. Diyan muna di pwesto naman. Ang tagyo, ito nung gabantay lang, no? Gabantay ka din, Mong. Ano ka mo oras nagasugod yung dagdag, no? Alas 4. Alas 4. Asa ano ka mo oras, no? Ito na, ma'am? Alas 10. Oo. Kamusta ang baligyan? Ay, sumong, no? Wala ko man si mga vlog mo, no? Sabi na. Hindi pag mayo, no? Hindi ko gano'n. Ito pila ng short mo din, no? 50, ma'am. Pag 50. Ano na nga mga brand, no? Yes, ma'am. Sa US, sa mga US brand. So, sa ano balik mga natin, no? Ito, ma'am. Ito, Yes. Ito. Accioneric. Wow, gali. May arata si Punta, may tag-30, mga 3 for 100, no? May 3 for 100, mga blouse ni isang babae, ang makitaan rin nato, may arap, mga dargo dito, tag-shin, no? May swimsuit, no? Kung naman si Sagan Tanyagan, para siya sa swimsuit. Sino? Ikaw? Oo, may swimsuit na. Pakita, swimsuit, be. Oo.
Are si action niya, are din simsa ta kakasumero ko na dami ko din nagapili ng mga gapang ko no. Nga, type mo ng swimsuit na? Type Yung mo? masinikot ang bra kag panty tag 50 ang short. Ang bra kag panty, pila? Tagsisinta? 50. Asa dito na mahalaw? Tag 50 lang sa pares. Sen na ako dire kung sabaw ka magbakante. Sobra pa ni Dusun ko sa pares ko kung nagalakot yan siminto sa kita di kanduran sa brand. Ay, gali. Depende sa brand, gali na. Mga bed mo na yung aksyonere, kahit kulang na niliswahan mo na na inili ka dayon mo. Basta mga panty, pala nila bigyan. Basta mga lago man, Blau. Ha? Basta mga panty, bigyan nila. Basta mga lago man. Wala na galang no? Basta mga brand lang nila. May mga gisi-gisi, Blau. Sili yun lang, wala kasi. Kailangan na magbakal ka. Kailan tison mo ginmayo? Oo, gale ka. Kung kita daan, ito may mga stay na sa balakon mansa, no? Pero kita, aksyonere, kaya yung nabago, pag ito ko na may mga kisita, pinaglakagtag, no? Kaya wala pa kaligamit. Ang ibang kisita doon nagayelo lang natungod sa bulong sa marilet na ginakutang ulang. Gali. Oo. Kumari man galing ng mga pag-umbukan, mga short, no? Kaya, amo na sila ba, yung makita natin ng persona, may araw ng 65, 50, meron, depende na sa klase. Ito yung mga bago na pakita ko doon sa mga bago na aksyonere ko. Ariyo, narin sa patayin, yung mga silver bag. Why does ang palalaking bag? Oo, mga adultay pa nangyari. Pero kalabanan din mga blouse, largo, Hindi. mga lalaki, babae, mga pambata. Why does ang bag nga pang lalaki? Bligya? Yung aksyonere, sila ka. Ay, oo. Sama-sama, pupunta, may mga sapatos na nga baligaan. Oh, gali. Oo. Ang sapatos ko, mahal-mahal ko ng sapatos da. Ang sapatos nila, gato 50 to 300, yung 500 man, depende man sa klase aksyonere. Depende sa brand. Oo. Pero on man lang ang pagkasuklok mo, wala ka top-off na lahat. Kasi Oo. manag-extra, napili, kasi nabili ng silak lang. So, ako na gusto mo aksyonere, no? Ang nasipasyon, ma'am, Night market arang puti oh. treasurer sa night market. Magkotabi. Ang treasurer bisang night market da, kung nano prestada da. Tao ba ako? Treasurer na ka naman. Mga nakita rin. Oo, kayo namin na kayo treasurer na natuta. Pwede ba kayo sir? Saka yung kanili sir man. Sabi sa sir, ngayong hapon, sa Action Radio. Sir, ano pangalan tagalay sir? Sila lang. Ano pangalan tagalay sir? Si Abby. Sir Abby, sir, kamusta din si Dong ang sitwasyon? Sir, kasi bago pa lang man ay nagsugod ni ang night market. Okay lang. Ikaw dyan si Sherry sa mga, sir? Yes. Sir, nakahatag kita pang lugdom mo sa atong nga mga kauturan na drain na magabisita. Sir, makanalimahan mo ni sir? Una-una, nagpasalamat kami sa syudad. Naging pugutan kami din mag-display. Pagkabay pang malinong lang kami sa amon nga pagpisto dire. Tapos gina-invite ko ang tanan, kung pwede sila, magkanto di, kag mamakal sa nga amon baligyan. Nga nagkarapalita po, sir? Costello. Costello? Yes, sir Abby, Costello, aksyonere, no? Pag aksyonere, tanong duman, tagin ako ng mga kauturan, doon lang nagkakadto doon. So, dapat ang ilang mga valuables, no? Si Keron Dinila, kasi hindi na mabalaan kung may mga malaking, hindi na mga malaking sinutuyo, kahit hindi naman niya sa Labson, sinis sa mga nagabaligya, dito yung mga sinuowan din ng mga autoridad, pag yun ang natinda na din sa maginaposisyonan dito sa night market, aksyonere. Sige. So, baka aksyonere, parang balagana sa trapiko din sa may downtown area, normal man yung aksyonere, napisan na nagabukas na din sa may dalan sa mga balisteros, ini ang night market, no? Sinigid lang mga maadlaw, mga alas 4 din sila latag aksyonere. Kagdaya sa nagdalan na konti, medyo heavy sa ako na maghinay ang lakatag sa trapiko, bango dahil sa kadamuan ng mga salakyan na naganilabay. So, para aksyonere, subong ang mga preso sa mga agatong na nagapabigin man sa lihapon, no? Ang average sa price is little diesel, yara sa arsenal 4, kaya ang nagasunara sa 51, pero lauman sa naman, ang huring-huring na magataas ang mga preso sa gatong sa
sunod ang mga simana. Sa mga oras sa Eric, no, ang aton siningahan isa makanay-kanay pa kada mataas no, ang temperatura kada sa iyang sininga portion niya sang Bacolod City no daw nagatin-atin ng kalangitan matang sa south daw medyo nagagagong pa sa Yapo Action Eric observation report gikan sa patrol ni si Captain Leonardo una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Daghang salamat kinaksyon na Sel Minardo sa imo report na live sa Losuriaga, Ballesteros area sa night market. Bisan paano makabulobintang aton nga mga gulugagmay nga mga negosyante Pagi sa pagbaligya sang ukay-ukay. Sige ukay-ukay pero ang inyo palibot inyo man lulantawon kay base may nagaukay man nga kalam kamot. Hapon na kay Jocelyn at kay Rinaldo Rojo. Mga sayuman boy sa lihis daw kay Madam Ruby Rojo kung nag-monitor sa aton. Salamat kita. Sige, pagbalik naton, report na gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa aton importante, una nga mga pahibalo. Ako gali si Maya. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home. Balik diri sa ato pagpangalagad mayong hapon kay Inday Yoni Ferrer Bilaong and family. Era sa aning barangay Panokoy sa mga Sales pamilya kay Kaloyda Migo ko mayong hapon. Kay Ihado Warski Lacuesta Chloe. Nga monitor mga ihado ko, muning ihado ko nga pisa ni nga pulis sa station number 8. Dohalo sa mga pulis sa station number 8 tabla. Mga men ni Major Jory Puerto, mga mapisan.
ang kaso to ni Adonis matulak to ti laban-laban na masulbar na ni Kwan ni Major Puerto. Although nga ti wayagin mention ang person of interest kaya po laban-laban niya action Eric siya ginaya. Ang himuon na sa pulis kundi sa madakpan konbinsihon na nanto ang witness na mag-execute affidavit then file na yun ang kaso, no? Si Manjo Arnejo naman mga pamilya Torres sa Paranaque kaga Valladolid gratamya lang ni Toto Alexis Wiwing Torres ang UK ga monitor gid sa aton sini nga pangalagad. Salamat gid sa inyo. Bao si Freya Diaz ne ga monitor man si Freya Diaz ay gali kasi sino ni si Kwan Freya Diaz man muning bago mo wad nga Kwan di guard si kagawad Peter Maymay Noble ga monitor tawhay lang sige unang ta report na action na din na boso natipon nga makso balita line number 2 action na din may hapon. Action Eric arrestado ang 36 anyos nga lalaki matapos ginserbihan sa warrant of arrest las 2:34 sining hapon sa Barangay 2 sa siyudad sa Cabancalan. Ang ginaresto amo si Romulo Vicente, 36 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar. Papanaog ang warrant of arrest bangod niya si Vicente ang may kasong murder. Wala sang ginrekomendar nga bail para sa temporaryo sini nga kahilwayan. Si Vicente ang priso karon sa custodial facility sa Cabancalan City Police Station. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office, Action Dinaboso. Una sa balita sa action sa Bacolod, Action Radyo. Salamat gid Action Eden Aboso. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ay hinablos gali ni Marie January gali sa Tilian nagaruwas ni gali mga kwan gali pamilya ni Marie kwan ni Mariko nagaruwas City gali ni Bauti Ruas City damo ta seafoods para ng mga kasag pasayan kag alimango kag tarabanga ay purti madudo lang ginawa mo sang kaon. Sige may hapon dira kay Freya Diaz from Roa City with love. Ay purti special ka pa namin ng kagawad Peter Maymay Noble. Sige salamat na report ni Action Art ay hopon gikan sa New Government Center ang gin-renovate ba lang kwan liga ng mga barangay ng opisina. Uy, inagurahan na. Ari ang report sa line number 2, Action Art tayo hapon. Action Art, may hapon. May hapon, Action Eric, natapos na ang pag-renovate sa liga ng mga barangay hall. Dala sa kilid, dala sa Bacolod Day Center. Okay. Na kung madumduman na gamit na no, sang liga sa Dupa, since again tukod na daw 1997 pasulo diri kay liga ng mga barangay president councilor Liding Miss Gonzales apang sa ulihi may nag-upupan temporaryo kung nagamit silang lugar kag lately since nga daw kinanglan sang liga kaya mo naging bawi nila kag pangayuan pondo sa kay Mayor Ding Ladia kag paagi sa ginpaing nga pondo sa syudad nga 3 milyones ka pesos na tapos-tapos na no? So meaning may araw sang activity hall sila kag daw kompleto na. Ang problema na lang subong ni Councilor Liding Miss Gonzales amo ini ang mga fixtures kag furnitures na kinahanglan sulod da no kag mga pulungkuan nakit na da kay subong way pana Action Eric mo na star kay may ara mga activity gani ang liga may meeting sila sa board. Okay. Ang nagkatapog na pangita sila sa mga barangay kung nga dalag ko ganito sila gatipon kag kung may mga activity upod sa DILG nagapangita sila sa video. Correct. Pero kung matapos ka na nila
Di way labot nga dira man siya sa opisina, sila nga at least kung may mga activity ang maupod sa liga, Oo. magamit nila ang lugar without siyang paggasto na sa pagpangita sa binyo kung wala man nga barangay hall. Teka, ibang tanong may mga action arc, kung may mga seminar, sa mga meeting, sa hindi allergic, isang hotel dahil ng kantuan mo. Na hotel kag kundi hindi nga available nga binyo nga malapad o kung maka-accommodar sa ila. Oo. Bisan pa nga ang kinanglanon mo gamay ng binyo, di ko muway ka sa isang pwede nga gamiton, kadang liga mismo ay isang pasilidad. Kaya mo ng reason nga nagapangita sila sa nga markinahan. Pero this time, sila nga kung matapos, at least, dara sila matipon, ang board mag-meeting, kada may opisina dira sila may mga secretariat nga magabantay dira. Yes. Opisina para sa mga concern nila madasig sila magpilitay kag may tilipunan ang mga liga ng mga barangay diri sa Sudad Sumbacolod. Yari si Councilor Lady Liz Gonzalez. Ang Liga ng mga Barangay Hall was constructed year 1997 at the time of Liga President Malapitan kag of course Mayor. Then pila ka years ginamit na siya sa Liga ng mga Barangay for meetings, offices, kag ang Liga function or Liga office ang ginala siya. Except may legislative work sa Liga President sa una sa City Hall, sa buong NGC. So basically after the renovation, ginamit na siya sa main agency for the past several years. Okay. So, muna siyang constant appeal sa mga members, ang mga kapitan, which is yung mga kapitan ng members, na i-regain o i-kwaon ang Liga Hall for the purpose na hindi na kami mangita. Kung mag-meeting kami, hindi na kami kapangita sa venues. So, buong may venue na nga ito na Liga for activities. And of course, office na siya sa Liga ng mga barangay. But for now, nag-purchase kita sang pictures, furnitures and pictures. Kay renovation man siya, wala na-include ang furnitures, wala palungkuan, wala pa bangko. So nag-purchase kita. Portion sa parayag ni Councilor Gonzalez. Duro ka man itong ilang pangayo. Alam ato. Butangan na lang doon just like kagawad ng banwa. Yan yung kamahal sa tuya So at least ang good news na may tilipunan na ang mga liga ng mga barangay diri sa Bacolod for their activities, especially meeting ng liga ng mga barangay. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action at Tayhupon na sa balita o sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Art Hopon, balita gikan sa inyo Government Center, timahin naman na. Matapos ang renovation, kabagulo kompleto na at least as is na, makagulo ginawa man si ABC President Gonzales. Ituod man, kung may mga meetings, seminars, may mga activities ang liga ng mga barangay, kuwan pa na, kapagita pa na benyo kag lugar, katuan ako sa laban-laban at function hall sa hotel. San paano may kagalingon na gidya nga opisina talatapan ang liga ng mga barangay diri sa syudad sa Bacolod. Sino na sa ulitin mabulos kay ABC President Gonzales, at least itso-diretso na kaghalos plansado na nga wala sang problema. Ano man na kay may mga renovation nga nagakatabo before sang Edni term ni Mayor Bing diri sa Bacolod, san paano ti makabulig-bulig sa masunod naman nga administrasyon. Iti ang venue sa mga meeting kag mga seminars, orientation sa mga barangay captains sa ti mo na sa Nicobla, kapagita pa sang lugar ti mo na hotel, function room. Kung ibayad mo, kundi at least saan paano, baka dugang-dugang naman sang pundo sa aton nga mga liga ng barangay. Hindi mo man activities sa aton nga mga liga ng barangay mo sa syudad sang Bacolod. Congratulations. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:49 na. Dugangan ta ang aton nga maaksyon balita. By the way, may hapon dala kay Butch Choy, Butch Choy.
kag kay Madam Joanny Mel. Monitor pa sila ho. Si Maninoy Maing kag si Maninay Chari Salvacion sa La Carlota hindi man magpaperdi. Ay, puwerti ho. Para man sila ga monitor man. Ito kabwisit nga balita niya no. Senior citizen himulos sa 11 anyos nga bata ba o ka-animal man klase malam ni. Mapanas na kang madula na sa kalibutan, duway gidya sang pasalamatan kag daw mayo nga ibilin ni sa makabataan ning maliit ni ho. Hindi pa nagtinigulan dito pa kag binagbinastos. Igulang ka na mahimulos ka pa mo sang 11 anyos. Ay pura sulay pura gaba pura sok pura hiwit. Kagalaba man klase himo sang tao ni man mga utok sang tigulang ni nga nagpulonghay mulos pa sang 11 anyos ka bata baw sabay pa nga magkilat ikaw ang una iguon. Pagkabalik kita dugang kanta ang aton nga magsabalita pagkatapos lang sa aton importante dugang pa nga mga pahibalo. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol,
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up. Mayong hapon dira sa kay Cory Bidaha, kay Milili Uligo sa Vanish Cafe dira sa Barangay Tangob, kay Jerry Azero Jr., kag kay Toto Christian Roa. Ara sila ka monitor sa aton sila nga pagpangalakad. Ang mga pinakaulihing update sa balita lokal kag balita nasyonal, bantayan sa pagpangalagad sa Action Firing Line with Action Marlon Hinabaya
Kagdugay-dugay magkasunod man ang Action Report Afternoon Edition, Action Report Afternoon Edition, Action Balita Evening Edition, o pod kay Action Dale Salazar. Gusto ko pa, tiyempo ko, alang-alang na. Action Report After Edition, Biyernes nga presentation, liwat ini magatakop, balik ini buwas Sabado. Aton sining mapatrola unit report in action nga nagpahalagad karon nga hapon, Action Zel Minardo. Back to back sa itong kapiloto, Action Nino Bugina. Action Art ay hupon, kag Action Eder Aboso. Opo diri sa itong technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up diri kay IT Expert Action Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Balakid, Talok, Syudad, Sagbago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyaran. Sa ngalan ni Action John Diaz, ang inyong regular anchor man sa Siri Palatuntunan. Kita karon Action Night Patrol, Las 9:30, todo para las 11. Ako naman si Action Eric Magbaro, nagkasari. Salamat kids sa inyong pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio!